paraming. Kaglabaw sa tanan, syempre ang pagpangamuyo gidaton nga nakalampuwas kita sa amo sini nga pandemya sa bugos nga kalibutan, although nga may ara sang mga nagkalamatay masobra na 2 ka milyon. Ato gurti na kwan gid sila, nagkalaigo gid sila mayad-ayad. So kita nga ari subong padayonon tangaton sini nga krusada depensa sa aton sini kaugalingon kay bakuna medyo lato-lato pa ni ayawan pa ni hulat ang ultimo nga mga pumuluyo kaysa namban naton mas ginauna ang mga tawo nga amo mismo ang vulnerable sining nasambit iya nga si COVID-19. Ano balang mga dulo-dalag ko kag dalag ko nga balita nga dapat naton pagaistoryahan sining aga diri iya sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon kahapon may ara sang 4 nga naka-record ini sang numero kon 4 ka nagpositibo sining covered COVID-19. Pero ini makabig yapon nga tuman kanubo nga numero ikumpara mo sa kasagsagan ni COVID-19 sa nagliligad nga mga binulan last year pagid. Sa probinsya sang Negros Occidental, kundi ko magsala may 18, no? So double digits sila. Pero galing kay sa Kalaparon sang Negros Occidental, do hindi gid man tuman ina makatandog sa sitwasyon. Amo na nga nagapahanumdom gid kita sang maayad-ayad. No? Sa iban nga balita mga kaaksyon, ang border sang Negros Oriental kag subong Negros Occidental ginbuksan na. Kung bagati open na gid siya, provided gihapon ang ginapangayo nga kuan na negative iya nga results sang RT-PCR test sa sulod sang 72 oras. Kag dapat nga magpa-kuan ikaw, makapa-member ikaw sining spas nga ginatawag nila. Ining daw backtracing, contact tracing mga kaaksyon, may ID ka lang, pwede mo i-download dira sa imo sining cellphone. Amo nang pagbukas subong iya sang Oriental Negros kag Negros Occidental, pero kung diri ka man ng tiyog-tiyog sa area sang Region 6 mga kaaksyon, hindi na tuman ka stricto gid ang aton sini nga mga otoridad kung COVID-19 ang paghahambalan. Sa iban nga balita, diri gyapon sa lokal mga kaaksyon kagabi 81,000 pesos sa ginapatihan Shabu, tigayon iya nga nadakpan na naman sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon sa buy-bust operation kag 5 ka mga persona ang nagkaladakpan. Dira ina sa Barangay Banago, no? Sa Barangay Banago, way untat ang ilang sini baligyaanay binla daw katawhay na sa sitwasyon. Pag gusto na taladay, kaya ang curfew tilas 10 toblas 4 sang hapon, ati wais lakbalo nga ginapanilagan man sila sang aton sini nga otoridad. Kag diri gyapon sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon, padayon pa ang pag-imbestigar sang Police Station number 3 no? Sa kaso nga pagpatay kay Lino Cuadra alias Dudoy no? Sa nagligad nga Biyernes sang gabi. Until this moment of time, so far way pagid sa may matumod nga suspect ang kapulisan mga kaaksyon. Kag nagahulat sila nga kun basi may ara sa makatindog dira nga mangin saksi abi makabulig-bulig sa ila sining investigasyon. Last 8:06 na sa aton sining pagpangalagat. Ang mga balita sa nasyonal ti kagabi si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon naggwa kag nagpalayag sa publiko. Nagpangayo siya sang pila ka mga report gikan sa Department of Health regarding sa gihapon sining COVID-19. Kabalo ka dito sa Luzon area sa Metro Manila, may ara na sa mga community quarantine mga kaaksyon nga nagakatabo dito bangod sa pagtaas sang numero sining nagliligad nga mga inadlaw. In fact, kahapon 5,400 masobra ang COVID-19 cases dito sa Metro Manila mga kaaksyon. Sa diin nga may isa na dito, may pila na ka mga hospital nga ginakabig nga critical na naman ang ila sining sitwasyon. Magambal kita critical, more than 50% na ang ila sining kapasidad kon COVID-19 nga mga pasyente ang paghahambalan. Parte nga paglubo dito gikan sa tag 2,000, gikan sa tag 1,000 to nagliligad nga Pebrero, Enero,
Tibong niya taglambot ya 5,000. Way labot dira sa ining normal nga si COVID-19 naga-kwan pa, naga-intra pa ining si UK nga ining si Brazil nga kag ining si South Africa pagino. Oo, ining tatlo ka mga nagdugang nga mga ngalan sa mga virus, mga kaksyon inano nga sitwasyon ini. Amo ni katabo karon didto sa Metro Manila. In fact, si Secretary Duque Makaksyon nagpalayag nga ang mga LGUs naton dapat huluhugton na naman ang ila sining health protocol. Amo ng problema galing kay way gasalalanto ng ilang nga mahambal kay kun pamatian tang DILG, halugin nyo da ang DIUH, ang DOH naman niya, hugti nyo da. Bot sinong sundon sa ila sini na mabasulan pa ni mga LGUs nga diri sa aton ginhawa naman gani nga panaming naton diri o galing kay nagligad to na talupangdan sang DILG nga medyo hugot gyapon ang mga lokalidad. Nagpagwa iya sang statement ang DILG nga magpapanaog sang Shukos order batok sa mga lokalidad kung hindi pagsundon ang modified nga kwan o kon ining unified nga travel protocol. Ti karon lumubo ang target ni Ruki ang mga LGUs na naman. Bot lang sa inyo da andong ginapangita na sini, hindi ko maintindihan. Kagabi si Ruki nagpalayag man mga kaksyon nga ang pagsaka sang numero bangod sang tuman nga pagdagsa sa mga tao didto sa ilang nga mga area nga didto gid mismo tumubo ini. Tikitigin halugan gani mo medyo okay na ekonomi naton. Siguro na dula ng disiplina sang social distancing tilain gid man dito sa Luzon area. Ang kwan dito yang kadamuon sang tao ya international to may di na lang halin do hindi mo na matulupang dana. Hindi gani matulupang dan sa mga lokalidad nga gagmay nga mga banwa kag syudad inapang sa Luzon area. So mo na nga sitwasyon didto mga kaksyon. Ang Senado complete lockdown no ang ginamando diri ni Senador Tito Soto III mga kaksyon. Complete lockdown ha, way takbalo kon until san o ini makaksyon dungan kag kwan man niyo anibersaryo gid sa pagdeklaraman lockdown sa nagligad iyang 2020 dito sa Luzon. Dungan gid ba kaksyon ang rason diri ni Soto amo ning pagsaka sang numero sang COVID-19. Fuerte no? Amo ning balantayan kag si kwan Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag man nga sa palabuton nga Abril 22 tubtob o kon Marso 22 tubtob Abril posible nga may maabot nga 979,200 doses mga kaksyon sang AstraZeneca gikan sa COVAX facility. At ipaaboton tiri damo ini makaksyon nagligad to nakapadala ini sila sang 400,000 mo no sobra maka napadala mas sila sobra 500,000 man ti damo na makaksyon ang AstraZeneca nga nagasinulod diri sa aton for free. May kay may nagadonar kay Elinda sa COVAX facility mismo ang ining donasyon sang nasambit yang bakuna. Kag aring pinaka-issue mga kaksyon because nga ang anay representante o kon anay DOH Secretary nga si Iloilo Representative Janet Garin nagpangabay sa Department of Health o kon DOH nga dapat gamito na ang ginabilin nga ikaduhang dose tani makaksyon sang COVID-19. Kundi may ang pag-usar sining aton sining nga bakuna hindi lang kay isa kundi duha. So may ara sa nagkalabilin subong nga medyo damo gid dira. Suno diri sa kay Garin makaksyon samtang ginahulat ang bag-o nga supply sang gobyerno dapat ang nabilin dira ipang inject man sa mga recipient pagid nga iban. O mo nang ginatumod ni Garin diri ang DOH kag subong man Interagency Task Force agod nga mas mapalawig pagid o kon mapalawak pagid, mapalapad pagid ang laktan sining nasambit iyang si bakuna. Tod no kay ti kaduha kamo ti kun hulato na tago lang nga tago ambot anong sitwasyon sa pila kadlaw. Ang pag-eksplikar diri makaksyon sang nasambit iya nga congresswoman nga dapat urgency ini siya no kag
hingagawon ini sa mas madali nga panahon matapos nga mas nagdamo pagid ang COVID-19 cases dira sa Luzon area. May nagahambal gani nga basi kuan ini amo ning second wave nga ginatawag naton o kabay lang nga hindi no kay way patagani katibawa sa una to may mga second wave na kita. Pero damo man nagahambal mga kaaksyon nga kuno kuan hindi man kuno ini layo pa ni katama kag hindi lang dapat gid matabo sa aton. Sige, ma-commercial lang ko dali gid lang pagbalik naton hingagawon ta si Dr. Juanico sa DOH. Bye. Iho muna tayo. Drink responsibly. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time las 8:15 na kita. Kumusta ay diri sa aton iya sa Region 6? Kumusta diri sa Bacolod kag Negros Occidental kun bakuna ang paghambalan? Online sa hotline. Are sa aton sininga linya si Dr. Mary Jane Juanico sang Region 6 Doc. May aga dira sa imo pasensya gid sa disturbo. Good morning, Action Brian, kasi talang nga palamat sa Action Radio. Aha, salamat gid ma'am. Ano ma'am, mangunsiho lang kita so far sang nag-umpisa ining pag-inabot sang Sinovac and iban pang AstraZeneca nga bakuna diri sa aton sa Region 6 so far. Kumusta ma'am, mga pila na ayhan ang na injikan naton around the region, ma'am? Yes, no, for as of this morning, no, nagasinulid pa ang report sang nabakunahan natin kahapon. We have a total of 15,324 vaccinated ng healthcare workers natin for AstraZeneca and aton nga Sinovac. For Sinovac, we have 13,838 and for AstraZeneca, we have 1,486. So 1,486 out of the 5,000 doses na ginpagwa natin. So we are waiting no kay ang bulk sa AstraZeneca vaccination is among our level 3 hospitals sa duwa natin kahay the urbanized cities, Iloilo City and Bacolod City. So far ma'am, inang usually nga mga adverse effect abi after sang pila ka minutes nga na bakunahan kita. Wala sang report dira nga after a day or how many days nakaligad nga nabakunahan siya, medyo na problema sila. So far, wala pa man kita sa may nakuha nga report no nga after several days ng vaccination nga may nag-complain for any adverse events. As of now, we are closely monitoring man ang aton nga mga vaccinated individual paagi sa ilang nga mga hospital nga mga HR and also overall supervisor natin. So far very good gidyang kwan result ano. Ma'am, di ba may maghambal kita nga duha ka shots ini sila. So may mga nabilin gid kita nga dapat ini na partineser to the person nga naka-avail na or ang recipient mismo. May ari sang hangkat diri si kwan mo si Iloilo Representative Janet Garin nga dapat gamiton ini for the meantime while waiting kita sa maabot pagid iyang mga bakuna like Sinovac kag AstraZeneca ma'am. May ari pa kita man diri sa aton sa Region 6. Yes sir, no, for Region 6 we have been safely keeping pa ang second dose natin. But for Negros and Bacolod City, naka-deploy na natin sa ila because
of course, budayan makita mag-travel sa halin sa regional office patabok sa Negros Occidental. Ang ato nga mga vaccine, so gitingog na natin dito padala sa ila ang first dose and second dose natin. However, as of this time, wala pa kita sang abiso from the national office kung saan ang next na vaccination natin. So, ang ato nga second dose, inug-deploy na natin comes magsugod ang April 1 and 2. So, lapit na lang, tuwan na lang kasi mana. Hindi na natin makuha ini nga bakuna as first dose natin, but keep this as really second dose ang aton nga vaccine. So, ongoing naman ang pag-kolekta no siyang mga use natin yung mga empty vials sa aton nga mga bakuna to account no sa tanan nga vaccines nga nagwa kag na-inject sa aton nga mga healthcare workers. I see. So ano ni Doc, like for example, na-inject ka ng isa ka person, kinahanglan gina nga inang pag-abot sa amo sila nga date nga natalana, dapat i-injikan gina siya liwat. Doc, hindi pwede nga malampawasan siya o balapawan abi. Kay ang nahadlokan naton diri sa representative garin base kon gamiton tani ang second dose sa sinang nga tawo sa lain nga tawo abi kag wala sa may maabot bala nga bakuna Doc, how hindi siya ma-injikan liwat? Yes sir, no amo ginaaton nga consideration no because wala pa kita abiso sa second dose or sa namin ko wala pa kita abiso kung saan uya ang next nga delivery natin. So, ang tagsa kay healthcare worker na nabakunahan natin, nagtika nagkikita sang one dose para sa ila. Amo nang dapat maintindihan kay base tuod ang iban gamiton na sa iban nga tao tapos maabtan kita liwat sang lain nga next nga bakuna base san pa nga mga binulan kundi mapornada ang time kag ang days bala nga dapat madungagan siya sang isa pagid ka shot. Ma'am, amo nang bot silingon namon. Yes sir, yes sir. Maproblema gid kita sina. So anyway, sa karon may mga bilin-bilin pagin man ta ma'am no. Sige pagay po nga pila pa ka 1,000 doses ma'am sa Region 6 ma'am so far. So for the first dose natin nga 23,580 naubos na natin ini pagwaa sa aton nga regional cold room. 100% of this. So second dose lang waiting kita pag-abot hala tira na naman liwat. So amo silang sitwasyon. Yes sir. I see. So iway pagin man nalikop halos sa mga mga hospital nato no ginapili pa lang ang medyo may madamo-damo abing may mga pasyente nga nagasunulod nga may connection sa COVID-19. Amo sina. So far 94 out of 99 naton ka hospitals and infirmaries natagaan na sa allocation based on those na nag-signify both for the Sinovac and AstraZeneca. Galing kang iban nga mga hospital, Doc, hindi man niya 100% gidya nga nagpa-inject, may ara sang may nag-refuse, may ara man nga medyo ginkulang gid. Yes, on the average subong naton, 50 to 70% ang aton nga vaccine hesitancy no sa aton nga mga hospital. But we are happy kay may iba niya nga kalabanan sa aton nga mga provincial hospital sa aton almost 100% dito nagpabakuna. Okay. So, Doc, kamayo nga resulta. Ma'am, Doc, maiba kitang istorya. Kaya dito sa Luzon area, 5,400 plus kahapon na ng adlaw. Pero sa akon nga pagbanta, halin sa nagligad nga si Mana sang pagsunod ko sining pagtaas ang cases sining COVID-19. Anong aton sining may ara kita sang dako nga nakakontribute kita sa sining paglubo around the Philippines sa Region 6 sining COVID-19 diri sa Region 6 iya? So far diri sa Region 6 ang last na pinakataas naton nga naka 3 digit kita which is 128 was last March 4 but on the average nag-maintain kita in December at 50 cases per day. Okay. So, ining paglobo dito sa Luzon, so far, diri sa aton sa Region 6, daway kon sa mga kwan pa, wala kita kahilabtanan nga dako gid sa ining sa bilog ng Pilipinas, ma'am. Amo nang botsilingon dira. Yes, sir. Insofar as the regional office is concerned, ang mga kaso natin kalabanan asymptomatic gihapon and ang aton nga care utilization sa mga hospital natin is still at low risk. Baka namin nga balita. Siguro ang disiplina sa aton diri kag mga tawo diri plus ang stricto nga ginapatuman sang LGUs kadako gid sang bulig, Doc, ano? Yes, sir. No, so dako gid ang rules ng ating local government unit sa pagpatigayon no sang safety compliance ang aton nga mga general public. Ang ginakulbaanan din sang kalabanan kundi diri sa amon may EO ng amon nga provincial government nga ginsunod gid ang Unified Travel Protocol sang Pilipinas. Ang Bacolod so far way pagid man stricto gyapon ginapatuman atong daan iya nga protocol. Doc, anong aton sini bantayan regarding sini? Kaya daw medyo kahalog na gidman sa sitwasyon naton kung i-base ginaton sa nagliligad ng mga binulan.
Well, it is expected na isa sa mga goal no sang aton nga operations sang response for COVID-19 is really to safely open also our economy, balancing it sa health man natin, no. But again, ang aton yung mga protocols and guidelines are interim, meaning every time there are new data nga nagasulod, and if it defeats nga kinangan mag-adjust, then eventually kinangan mag-ilis man sa aton nga mga guidelines. So last time nagpahalog-halog na kita, but we have seen that siguro sa amo ning chimpo subungan nakita naman natin nga nag-attack ang kaso, then maybe hindi lang man niya kakulangan sang aton local government or even sa national government ang lapse diri. But again, we go back no to the social responsibilities ang tagsa-tagsa sa pag-implementar gid nila yung ilang minimum public health standards, agud na hindi sila makapanglaton kag hindi man sila malalan sa ating COVID-19. I see. Ma'am, Dok, anong advice diri sa DOH kay kabalo kita like sa provincial government tamo diri sa Negros nga once umabot ikaw diri, if you present lang sang ginatawag nga negative nga RT-PCR test abi kag may ispas ka man ginauyatan, pwede ka na ka puli riktas puloyan mo, provided nga dapat sundon mo ang 7 days nga home quarantine, ano? Kag BHERTS ang may poder dira nga magmulo-monitor sa ila abi. Ma'am, paano tani mapasiguro nga mamonitor gini sila kag why sila sang roaming around sa ila community basi maglagaw pag sa mall ng iban? Doc? Yeah, well, as far as the DOH is concerned, no, ang aton gideyang ginapatigayon dira is ang aton nga mga local government units na may ara sa mga deployed personnel naton sa mga ports of entry, agud nga ma-assess gid ang mga nagasulod sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga area of responsibility. And at the same time, no, i-strengthen gid naton ang na hindi mag-waiver ang aton yung pagpatigayon sa monitoring sa mga BHERTS naton, no. Kaya we know that 1 year is already too long, no, kadamo na sang trabaho kaga pulaw bugtaw sa mga tao sa field. But kung pabayaan sa ni subong tikalugon man sang aton nga isa man katuig nga agwanta nga hindi kita makapatigayon sa mga activities naton because nagalobon naman liwat ang kaso natin. I understand ang collaboration sang DOH, IATF, LGU, barangays, amo ni dako gid man nga bulig, Dok, ano, para at least subong basi maka-start taliwat nga mabulubantayan ini sila kay ang ako na panlantaw, kung gid new normal ng situation. May ara lang kita face mask pero ang galaw naton, why na normal na gid katama, Dok, no? Yes, sir. Yes, sir. Oo. So kabay pa maagapan naton ini, no, kay kakululbaan magbasa kag mamati kita kag mag-report dito sa Luzon, sa Metro Manila, may mga quarantine community, may mga community quarantine dito, may mga hospitals na nga under critical na sa sining situation. So far diri sa aton, salamat sa Ginoo kay duwa ay pagidya sa aton do kag kabay nga wala lang gid, ano. Yes, sir. Sige, Doc, salamat gid sa mga time, may aga kag mabuhay ka, Doc. Thank you, Doc. Thank you so much, sir. Good morning. Yes, Doc. Dr. Mary Jane Juanico Macaction ang pinuno sang o ng spokesperson man sang DOH, ano, diri sa Region 6. 23,000 more than nagalio ang na-injikan. So hindi pwede according kay Dr. Yao, gahulat man sila advice dito sa national man sa DOH nga ang nabilin dito nga second dose mga kaksyon, ikaduha nga shot sa isa ka tawo, hindi pwede nga gamiton muna sa iban nga tawo kay basi way sang may maabot nga bakuna di sa aton nga Sinovac man o kun AstraZeneca, ti ang natalana nga date nga dapat may ikaduha ka nga shot da, hindi ka ma-injikan kundi budlay basi ma-fade away tong first shot mo kag ang efficacy niya sini madula kun hindi ka maturukan sa amo nga date bla kundi disgrasya kanugon. Mayo man itaning palayag ni Dong ni Kwano ni Iloilo Representative Garin, ano, nga ipalapnag tanan nga nagkalabilinda sa may facility naton, ipang-inject na sa dapat ikaduha ini i-inject sa iban kay may nagasinulod man. Pero hindi kita sigurado kung may masulod kun why. Kay gahulat malan tadaan, gahangla malan ng Pilipinas na niya sang libre. Di ba gahulat malan tayo sang thank you halin sa iban nga pungsod. O kapo tapos sige ipalapnag tana kag kon magamit gid manina kag hindi ma-injikan ikaduha nga igo karon ng isa ka tawo kundi useless gihapon. O start naman ta sa pinakapuno. Si former si DOH si Iloilo Representative Janet Garin, amo ni siyang former DOH nga secretary nga kontrobersyal bangod sang dingbak siya.
Dumduman nyo, siya ni during the time, anding baksya nga ini nga nagwawaw ang mga ginikanan kag publiko nga damo nagkalamatay bangod sa dulo dengue nga mga kuha na to, injection man nga bakuna. Oh, subong nagulo intraman. Galing kiti kuan representante, siya may poder man siya nga makahatag man sa iya sini nga sentimiento kag given the fact nga ini siya doktor man, secretary man before, nagahatag-hatag man sa sayaman ko nga side abi, no? May mga tao nga nagabulig kung anong nagakadapat ngay mo. Last 8:28 sa aton sini nga pagpangalagan. Pagbalik naton, try naton nga malambot makaksyon simbahan, ano blang aktibidad subong. Suliton ta kagabi na mention ko sa inyo in advance nga subong nga adlaw nagaselebrar kita sang ika-500 na katuig nga Christianity sang Pilipinas matapos naging dala sa aton diri ni Ferdinand Magellan mga kaksyon. Oo, sa idalom sang Katoliko Romano. Ano pagbalik naton karon basta available ang aton sini ka pariana. Mangutana kita kay 500 na mo, 5 na ka sentenyal. Oo, ang aton sining paggamit sining aton nga pagka-Christian mga ka-action. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Morning lang kay Sir Alex Montesa. Sir Bry, wala man ko kaupod kagabi sa imo program pero bisita. Okay lang, no problem. Georgie Miranda Araman, Erlinda Hiroy Imalay, thank you, Gid. Jocelyn Liboon Dispoho, Bea Jonathan, si Dong Andrade, ginag-greet ni Georgie Miranda. Elizabeth Malaka Gamalak Sombray, monitor your program in office. Happy listening to my office mates. Thanks a lot. Keep safe. God bless everyone and more power to ARB. Daghang salamat. Rochelle Evangelista Araman, Erlinda Hiroy. Again, hello to my husband, Jerry Imalay, Sandumanan Gapamati, Gid. Wow. Si Athea Kim Iriman Araman, Alin Louie Himotia. Morning, Sombray. Monitor kami watching live from Linaon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Virgil Pinda, good morning, Sombray. Monitor lang kami diri gihapon sa Mycelin Homes. Halong ha and God bless you always. Salamat. Pilton Lipura, good morning, Sombray. Monitor lang kami Pasay City. God bless Action Radio. Alex Montesa, Sombray, from firing hotline to action hotline. Firing hotlat? Priscilla sa gihapon o fresh guro no? Nakayuhoman ko sa imo kagabi bahin sa isa ka girl nga ginpaligid mo sa asin. Hindi Monitor lang ko di sa radyo daw mahamot gid ko sa kay manang ginbala sa imo program. Ka mga ka mga unrespectable nga mga tao. Angay man na sila, deserve man na sila kay hindi man tanan nga oras nga maglabutaw kamo na. Anbela, okay. Erlinda Hiroy, sir, may biyahe na si Respa Dumaguete. Man na gina-check na to. Bilin Salao, Christine Minies Villalubos, good morning, Sombray. Good morning man sa tanan nga members ng Energy Funds Club. Monitor lang kami ni Barangay Pandanon DSB. Yodi Torta de la Piña Barbecue Action Bry, more din maayong aga upod naman kami ni Lola Turing sa imo duha kuno mag-program. Salamat gid. Anthony Hadilio Garin, parinti ni Representative Garin gamat na. Yodi Torta, happy birthday. Advance happy birthday sa kay Tita Iboni. Thank you. Ibonigro. Angie Ramos, Yodi Torta sa pamilya de la Piña sang Inclaro Binalbagan. Kag sa Pelmia Quezon sang Montevesta, Bacolod City. Mayng aga sa inyo greetings coming from Lola Turing. Noids Nollard Araman, Guillermo Clarito, Aksombray, mayng aga lang na sima. Kumusta na tong babae nga nagpinasaway sa programa gabi? Ati subong, galibog tong ulo ya kay siya tong ginakunso-kunso sang tupad balay. Riaglo Ornaldi Mijay, no? Sa Hong Kong. Action Bry, sinong Clarito? Hindi sa lapakon ng mga tao-tao na sa hulumayan. Pang sabotahi lang na ila sa ila program. O ano nga? Abin lang guro, kay ibang istasyon ang ginangasal nila di. Lango-lango, di ko pagbasahon. Basahon ko na yan. Way ko bisan basahon ko pa ng ibang mga istasyon. Sa una pa nga panahon nga porting imunay. Subong way, mamati ka man o konsende.
Imo na iya. It's yours. Oh. Sa liwat, nagaupod naman ang bugos nga pwersa sang Barangay Buenavista. Bao daw kwan ko na, do extra ko na, bilog nga pwersa, bugos nga pwersa. Sa pagpanguna ni Guillermo Clarito Gimo, mga kalapay, magpamati sa programa. Salamat. Lilia Taton Araman, God bless and stay safe man. Alunan Suset, good morning. Axon Brian, be safe and God bless you. Pamilya Saludares, Bituya, Katigay, Mugar, Trinidad, Lentijas, Estrebilio, Estrelianes, Serapio, Sumalde, Nabor, kag Clarito Upod sa kanginan sang programa sang Aksyon Radyo Bacolod. Jamel Florindo, good morning ka Aksyon, stay safe always, more power Aksyon Radyo. Vanessa Mayo dira sa Minnesota, good snowy evening, salamat. Allen Franz Camacho, good morning Aksyon Bray, tamya ko lang migo ko ibo ngagahigda-higda subong sa truck samtang kapamati sa Aksyon Radio diri sa Central La Carlota. Baw, mayo ba? Sige, mabalik ko karon dugay-dugay inyo basahon ko na ha, las 8:34. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask,
pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang Action Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, manamyaw kita gamay sa aton sini nga mga utod nga nakatutok na halin pa kay na si Jose Heherson Lapinig Junio. Good morning, Action Bri. Greet ko lang office mate ko sa LLP Araneta Rodriguez Street sa Roda, Angelo and Rachel. Salamat gid no. Si Madam Homa Lomina, thank you gid. Araba naga-monitor si Angela Liarte gayon dato
Good morning, Sumbray. Listening always from sign on to sign off. Si Anje Gayundato ni Castillo Banga Totong Barangay Felisa. Si Rochelle Ann Vidauri Buo, no? From Taguig, salamat gid, no? Alin Franz Camacho, good morning, Action Bray. Liog lang ko tamyaw migo ko ibo Villarina nga nagahigda-higda subong sa truck samtang kapamati sa Action Radio diri sa La Carlota Central. Kag pamilya Camacho, salamat gid Action Bray. Keep safe always. Na sige. Si Elvin Linco naga-monitor man sa ay okay, no? Si Sir Elvin tuloy na. Siya to kuno kay sa karinderya. Salamat gid po Diyo si Mrs. Thank you gid sir sa pag-monitor sa Action Radio. Thank you gid sa pag bugno sa ato na, no? Sige, salamat gid. Las 8:48. Action Hotline. Sa nambal ko na kay na maka-aksyon subong adlaw, nagaselebrar ang bugos nga Pilipinas sang Christianity 500 years ago, mga ka-aksyon, ano? Simplihon ta lang ni, paano kita nangin paidalom sa Kristyanismo, sa idalom sang Catholic Church. Ang pag-abot diri ni kabati kamo sang kanta ni Yoyoy Villame, March 16, 15, 21. Action Hotline. Amo na siya, no? Amo na siya mga ka-aksyon kay si Magellan ang nagdala sang Kristyanismo diri sa aton sa pungsod Pilipinas, ginbaptized kita. And then nagligad nga adlaw si Pope Francis nagpatigayon sang misa dito sa Vatican. Namo man nagtambo nga mga Pinoy kag ginmuno niya gid ining nasambit nga Kristyanismo naton diri sa Pilipinas. Action Hotline. Amo man na simple at least na remind naton ng aton sini nga mga utod nga amo na gali, no? Di ta na pagpadamuon pang istorya regarding sini. And si ang aton sini nga mga kasimbahanan diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, we don't talk kanang mga aktibidad nga ginahimo nila kiti ikalima nga centennial na ini, no? Ikalima ka 500 na katuig. Action Hotline. Si Magellan amo ning pag-abot niya dira sa Limasawa Island na dumduman yun eh. Di nyo giniguro malimtan guro, no? Sa pinaka-simple lang ginawa. Hindi nyo ni malimtan nga amo sina, no? So, i-check na to na kung ng mga aktibidad nga ginahimo sa ngaton sini Catholic Church, mga ka-aksyon, angot sining celebration sa Kristyanismo. Action Hotline. Diriya sa Pilipinas, no? Check naton si Bishop Abi Gerardo Alminasa, no? Sang Diocese sang San Carlos, mga ka-aksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Yap on the line, Bishop Gerardo Alminasa. Bishop, maing aga dra sa imo. Mayong aga, Brian. Mayong aga sa panamati sa Action Radio. Salamat gid sa time, Bishop. Kabalo ko sa ako kagabiyahe ka. Pero Bishop, anong mga activities subong while naga-celebrate kita sang ikalima nga centennial sining Kristyanismo sang Pilipinas sa Bishop? Ano ga ito? Anong mga aktibidad sang Catholic Church subong sa celebration sining 500 years sang Christianity? Okay. Ang aton una nga activity gid officially i-launch ining 500 years naton nga celebration sa Easter Sunday sa April 4 karon nga tuig. Kay ang una nga misa nga nahiwas diri sa aton pungsod katabo man sa Easter Sunday. Although at that time, March 31 ato, so 1521. Subong, 500 years later, kamaayo naton sa CBCP nga ituon man sa Easter Sunday kay mas makahulugan ina nga adlaw, ang adlaw sang pagkabanaw sang Ginoo. Kay ang aton Santo Papa sang nagligad lang na Domingo, March 14, in anticipation of this, nag-celebrate na siya sang Thanksgiving Mass sa Vatican. So diriya sa aton sa April 4 ang simultaneous na opening sang Jubilee Door sa tanan nga mga simbahan sa bugos nga Pilipinas. Labi na gid sa cathedral, may ang obispo mag-open sa Jubilee Door. Kag may ara kami sa Diocese ng San Carlos nga naaprobahan siyang Santo Papa na 8 ka pilgrim churches. Padiin ang tumuloo tarang makakadto dito sina nga mga simbahan kag maka-gain sila sang plenary indulgences. I see. Okay, San Carlos, Diocese sa San Carlos sa Bishop, no? Ang mga sakop niya muning Sagay, Escalante, no? Duboso,
Alin sa Manapla at sa La Libertad. Aha, South pati Oriental. Oriental. Don Salvador. Oo. Mhm. Yes. Don Salvador. Sa bilog ng Pilipinas, Mhm. may mga 800 bala, if I am not mistaken, ka mga simbahan na ginaprubahan. Buka No, maayo sa gino. 86 ka mga dioceses, kag archdioceses, no? Kamayo gino. Bishop, sa sulod sang 500 na katuig nangin believer kita under sa Catholic Church, Christianity, Christian kita. Anong assessment aside from believer kita sa community? Anong nabulig nga dako sining pag-Christianity naton, Bishop? Sa 500 years, no? Isa sa mga na feeling naton na contribution na immediately mano naton ti ang mga hospitals, eskwelahan, no? Ang mga social action centers naton, ang mga organizations and movements sa diin nakabulig sa aton nga mga either pamatanon, kabataan, mamumugon, o mga sa aton Kristiyanong katilingban. Ang isa man ka dako gid nga gin-point out sa Santo Papa kag ni Cardinal Chito, ang aton mga OFWs, no? Kay actually hindi man naton na kamo na gani ang aton tema is gifted to give. Tungod kay dako ni nga regalong pagtuo nga nabaton naton 500 years ago. Kung tanaw naton sa 500 years ago ang nagkaribiri like si Magellan, wala man kita siya tuyo yang mag-evangelize at that time. In fact, ang ilang niya tuyo magkadto sa Spice Island, no? Sa Molucas, no? Pero by divine providence, nakahapit sila diri sa aton sa Pilipinas, kay kinanglan sila mangita provision sa pagpadayon sa ila pagpanglakaton. Nagsugod sila sa ila expedition, 5 ka vessels, pero nakalabot diri 3 na lang tungod kay ang isa shipwreck, ang isa nagbalik, nagbalik, no? Nag-mutiny pa, naglatabo, nagmalasakit sila. Pero dili sila nagdungka kag nabaton sila dira sa Pumunhon kag Limasawa. Kag dira nahiwat ang bauna nga misa. 500 years later nagkatuliko kita, ginbaton nato ni nga dulot. Hindi taman ginhungod tungod sang kitagyaduhon damo sang aton nga mga Pilipino baho abroad. Ano may presence in one and Okay, dali lang. Dula si Bishop, no? Ga-travel siya, abi, pasensya gid, no? Ga-travel siya. Balikan tabi, try naton nga malabot naton si Matinion, basi pamanlang, basi pamanlang, nga makuha naton ini, mabalikan naton si Bishop, no? Kaya kanami isang mensahe sini, sa Kristanismo, sa pungsod Pilipinas sa mga ka-action. Last 8:55. Dako gid syempre nabulig sa simbahan kay nabalang kung kisa may problema kay imo iya, no? Namo gambal ang religion hindi kaluwas sa kabuhi sang tawo. Pero kung may problem ikaw, not only for the Catholic Church, no? Kung may problem ikaw, way ka na ibang nga dangpan, simbahan ang ginapadulungan mo kag magluhod kag magpangamuyo, no? Way kasi ibang nga dangpan. Balikan tabi si Bishop Alminasa. Bishop, pasensya na utod kita, pasensya gid. okay. Aha. Go ahead lang, Bishop. Okay, na? Yes, go ahead, Bishop. Okay. Ba na utod gid kita liwat? No? Ara. Filipino workers, mahans sa ibang na pungsod. Okay. So, Naga-traverse abi, Sige, action doors. Ilihog na lang ko kay Bishop. Thank you, gidaton. Medyo dula. Ipaki-istorya na lang off-air na. So far na, mention naman ni Bishop, no? Kung anong aton nga sitwasyon, sinimat niya. Sige. Amo na, no? Suliton ta, kadako gid syempre bulig sa simbahan. Kaya nga, kita before, wala pa kita na Christianize mga ka-aksyon. Ang aton nga ginahimo, may ara kita sa gintawag nga folk religion. Amo nang ginatawag sa una, mangambal kita folk religion ti ang mga tao nagasimba
sa mga ginapatihan nga mga ribulto, ginapatihan nga mga sapat, bato, kahoy o kung ano pa dira. Amo na sang unang panahon mga ka-aksyon, i-correct lang ko kung sala ako no kay amo nang akon nga pag-insyende kag pagtuon sining ginatawag nga folk religion. Oo, ang folk religion na ethnic or cultural religious ina siya mo, no? Nga gina-practice before ang doctrine nga gin-organize na sambit iya nga religion mga kaksyon. Nagasimba ang mga tao sa mga kwan kung anong ginapatihan nila dira. So pasanggin Christianized na kita, tanan nag-upod sa simbahan under Catholic Church. May ara man nga may ara kita Islam, kag may iban man kita nga mga religion, mga kaaksyon. May iban nga mga religion man. Sige, amo na mga aktibidad at least na remind nato na aton sinika ugalingon nga kag nakabalo kita sa way nakabalo kung paano kita nga nangin na Christianize. Las 8:58 pagbalik naton, try naton nga malambot maka-action transport, no? Because nga ang pagsaka ni last week to ga yuhom tato kay inang nagpanubo sila sang pila lang ka sintabos. Di subong sumaka naman ang presyo sang nagapanguna nga gatong ho. Opo nagapanguna nga ang petroleum naton. Katol naman sa ulo do may ara sang Senate hearing this morning. So may ara sang mga tikang posible himuon ng transport organization. Las 8:59. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Okay. Di na ito ibang naman. Ari naman aga negosyo ho. Ronnie Lopez ang monitor man. Melchor Baroka Rombines sa Hinubaan, salamat gid. Ara man si Marilo Kahilig, daghang salamat. Bert Hirapusco Caraballo, good day magsumbray. Monitor kami di sa Hutoda, Handumanan. Si Ann Bella, good morning. And happy Tuesday, Action Bray. Good morning, Iloilo. Ba? Ato sa Iloilo siya. God is the best doctor and prayers is the best medicine. Keep safe everyone and God bless. Si Angie Ramos Araman, salamat sa pag-monitor. Alex Monteza, yes. Oh, few. Utay Benedicto, ari lang ko monitor. Victorina Heights, nag-monitor. Daghang salamat dira sa inyo. Las 9. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian.
Aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon,
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccinations. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, Pangalagan Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 9:12 na, maying aga kay Valencia Kenneth. Salamat gid, no?
si Sir Alex Montes sa Sir Bri, distansya ko danaya when it comes sa ginatawag nga Kristyanismo. Basi mag-react mga atheist kag apostate sa programo. Basta ang nabalaan talang sa history sa Pilipinas, si Magellan nga hindi taga Espanya ang nagdala sang matuod nga religion o relihiyon. Hasta si Raha humabon kag Raha Sulaiman daw maintuan pa. Si Mang Kanor gintuan milyon ka Pilipino. Lalo ginaway sila nila Lapu-Lapu, no? Pinatay gid sa nila Lapu-Lapu. Ang istorya ko bagig lamang ang taga Valia Car Transit mga kaksyon. Hindi pa gid makahatag si Ma'am Jade si Balyo sang tulid kon may biyahe sila from Bacolod to Dumaguete, vice versa. Ano? Kay may meeting pa sila. Ginbuksan na ang border sang Oriental kag Occidental. Pero may mga provisiones gapon mo may pagsulundan gihapon. So may meeting sila kung anong dapat nga mga himuon sang Valia Car Transit. Diri ko na yo no? Di na lang ko maglawag kon pila ang ginsaka sang aton siring petrolyo pero nagsaka gidman, no? Nagsaka gidman. Sa nambal ko na halin sang Enero, daw kadua ka tatlo lang sila nagpapanaog sinintimos, mga pila lang ka sintimos. Pero kung magpasaka sila may tag 1.50, may piso, kag sunod-sunod gid ya pila ka sinimana nga sunod-sunod sang papetroleum. Ti nagaagunto subong ang mga driver naton kay ti inablang pila lang ang income, 50% capacity pang pasahero, taas pang presyo sang kada litro, ginapasakaan pagid. Aguroy subong mga tao ti ano na lang income plus ang arkila abi sang salakyan, taas manukon kada jeep abi. Why nagid ginansya ang kauturan naton? Online sa hotline. Para sa aton yalinya si Sir Diego Malakad sang Undok. Sir, maayong buntag dira sa imo. Mayong buntag po sa action bar, may buntag sa atong mga kauban mga driver. Pasensya gabi ko si Bishop Alminasang interviewon ko. Nadaranan ko siya kay na. Sir Jake, daway na ni unta tanay, nga untat kay isa panubo si tag 10 centimos, 15 centimos, balikan niya kay tag pila ka centimos nga pagsaka. Anong mga tikang himuon subong sang transport man kaangay sa inyo? Actually, ang isa ka plano naton magpatigayon na sang isa ka dako nga hublag protesta sa sining sunod guro nga bulan. Kay ang aton nga panawagan iangot na nato no sa trabaho sa aton nga mga legislative sa House of Representatives kag sa House of Senate nga dapat ibasura na siya or amendahon na ang Republic Act 8479 ining Downstream Oil Deregulation Act nga nagahatag poder sa mga oil company nga magpinagusto na lang pasaka without knowing na sa aton nga Department of Energy. So ang aton nga Department of Energy dapat dulaon na siya. Kaya nga papel daw kuha na lang daw spokesperson na lang bala sang mga oil company nga supposed to be tani sila kayo na kung paano na sa amin dahon nga kung magpasaka tayo pliti kadamo pa mga public hearing, kung magpasaka sa sweldo damo pa nga itsi-buritsi nga kung magpasaka yung mga dalag ko nga mga oil companies ang siling nila kuno gagmay malaki tag 40 o 95 o 50 porque support man ako sa driver nga hindi na naton matandog no kag anong obra sa naton nga mga House of Representatives like mga congressman aton diri sa Isla San Negros Occidental lain ang presyo sa Bago, lain ang presyo sa Talisay, lain ang presyo sa iban pa bing binsya ako nagtaon nimo ang Dumaguete mas layo pagid pero mas barato ang crudo sa Dumaguete nga diri pa na nagakwa. That's why ang importante subong pabugtaon taning aton nga mga congressman kag mga congresswoman nga aton nga representative sa kada district kay ining downstream oil deregulation law amo ni siyang yabi para hindi man totally nga disiplinahon taning mga oil company kundi ma-monitor naton anong mga basihan nila nga nagligad kada Martes kid kasaka. In subong magluwas nga pandemic kay subong iwat man kalakyan kadagan ni sa dalanon kung taon nimo hindi man masyado ganing mga traffic sa atong dalanon. Nga saka pa wala ni sila yung nagapati pandemic ini mga oil company nato. That's why gina-challenge nato no kanay Congressman Greg
mga congressman naton diri sa South, sa North, na mangin kabahin sa problema sa aton nga mga driver. Kaya kumatalupangdan natin sila during election campaign period lang, kasi mapulok-pulok sila sa October naman aksong bay. Ate daw mo nang ginexpectar gisang tanan. Daw given na ginmanaya nga kon lapit ng filing of COC election daw sila ning hari sa kadamaan, ano? So ano aside sa ano daw may Senate hearing this morning, ano ni siya ya? May connection ini? Well, nakita na sang committee on ang pag-insindi ko sa Ways and Means si Senator Grace Puente sa iyaman Japon ang transportation. Doon naglaing ginambot nila ni Senator Gordon kay ang epekto bala ni sunwide nimo kagina nga trabaho sa pag-ubra sa mga pulisiya kaglay like kinahanglan tigid man i-modernize ang aton nga salakyan no kay almost dilapidated na gid man ang iban. Wala talaga nga bunggo sa modernization program. Ang aton lang di ginalantaw ang pagpapino bala sang plano dapat maagi ni siya sa House of Representatives like ang congressman aton kung taga 6th district, congressman aton bi taga 1st district, ano nga mga salakyan ang nagakadapat dito. Hindi pwede nga si Tugadi ang ma-design sa naton nga mga salakyan kaya ang terrain sa pungsod Pilipinas na silingan naton archipelago ni saya. So may nakalain-lain kita nga mga terrain kaya hindi pwede si Tugadi lang mapamiliarize kaya hindi man sa senador, hindi man sa congressman. Kung siya, sekretary siya sa DOTR. So okay man na kaya under siyang barko, eroplano, train, kag mga salakyan sa dutabi. Pero nga aton diri transparency bala nga dapat tagaan man ni ubra nga mga congressman kay kung wala naman lang ni sila pulos dulaot ang mga congressman kay ibili na lang ng presidente, vice president why na ni senador kag mga congressman kinuha naman na sila pulos ti gasto pa na business field ta sa ila ibakalta na lang na pagkaon para sa mga biktima sa pandemic action bay. Recommendation man ng ila no kabud pero sadyang obra no. So managaling ano wala to lahat ko ng results sini going back to gamay kay na may kasaka mo nga posible rally protesta pero ano ni tanan nga grupo ini ginaplanuhan sa bong. Well, kami ni nung Jess kag ni Ma'am Bet tupod na sang iban nga mga dagko ding mga federation kag coordinate kita sa Western Visayas Transport Coalition ma-meeting para ma-finalize. Gapo nag-restorya na kami nga kung paano ni naton lipinsahan ang interest hindi lang sa transport industry kundi interest ang aton mga gagmay nga sumalakay kay okay na ng modernization program pero hindi talaga pagdulaon ang para sa basic like subong nga katabo kung train kita kag mga trackage sa tubo may ara pa tayo mga release may ara pa tayo karo kay may freedom of choice ang tao nga kung daw hindi ko man niya kaya gid mag-train i-tracking ko lang kung hindi ko ya kaya karon magpahinubahan abiya mag-taxi hindi ko kaya mag-bus pwede man lang kuya makasakay sa motorsiklo at least may freedom of selection ka may freedom of choice kaya mo na nabutang sa aton nga gobyerno mo kag ang tao dapat pamatihan naton kaya hindi na pwede nga ang may tingog lang ang insakto lang ang Malacanang lang permi kung magambal kita sa gestion i-restag na tadayon that's why ginabalik naton Japon nga government of the people for the people and by the people pamatihan taman kung sakto ilang panawagan konsultahon ta desin entertainahon ta pero kung hindi gid man i-declare ta nga hindi pa nabalido ang imo sa gestion that's why para pamatihan naton kag mga utod naton sa broadcast industry amo ni siyang papel namon man mo amo ni siyang tingog namon sa kanginan so kung sa nating amon statement sa lagi na yang pagpati sa amon nga mga listener man asubay. Yes, okay. Sige, hulat-hulaton ta na Sir Jeg kung anong imo nga anyo nga mga plano para mapabalo natin sa publiko basing iban mag-ululupod madra para sa isa ka kausa Sir Jeg. No? Good morning, salamat. Mabuhay ko, sir. Good morning sa atong mga listener sa San Negros. Yes, sir. Bantayan tani kay ining mga grupo sa transport madako ni bulig nila. Pareho ni sa mga labor sector bla. Grupo sa transport kung din sila sa gisinggitan tunga sang dalan, hindi ni mapanubo ang presyo sang gatong. Kag kung mapanubo ang presyo sang gatong, of course, ang baligya sa merkado mabululigan man nga pamanubo-nubo man kitig nubo ng gatong mo. Sige, bululigan taman ni sila kay ang kausa nila ni hindi lang kay para sa kaugalingon nila kundi kausa sang kabug-usan. Nabi pa tani Ratsada basa sa mensahe nyo pero do alang-alang ng oras ko las 9:22 na gid. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side we have Action Nilmar Madera, Action El Rey Dotilio sa aton sining IT.
Nangin ka-partner naman aksyon Dorel Cabato kag News Center Girl this morning. Ini naman sa aksyon Brian Morden, talos nga nagpangalagad kay aksyon Art Tayhupon. Action Hotline. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,